Welcome diri sa palatuntunan bombohanay big time adlaw sang Martes pet sa Justin Webes sa bulan sang Abril sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Martes sa kaapat nga bulan sa mga year 2022. 20 días na gid lamang nga banwa ang nabilin antes ang eleksyon sa Mayo 9. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog nga Negros Island sa bilog man nga Western Visayas. Sa rin ka mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Haray Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang niwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita sala sa Nueva Media ang atak na sabong aga sa udalong sa inyo sang dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pong sila subong man, mga balita sa batag sa inampang kag balita sa artista. Karon sa mga tubiko kag subong man sa mga balita nga aton sa nga pagatutukan diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time sa mga balita lokal. Baya nagkaluntad naman nga enkwentro dira sa Maya Banwa sa nga kawayan sa tungga sang grupo sa mga soldado kag ginaligar mga miyembro sa nga New People's Army. I-check na karon sa deugang sining detalye from 303rd Infantry Brigade sa report ni Bombo Carla May Defensor. Ginatingwan naton nga makahatag diri sa pahayag nga 3rd Infantry Spearhead Division sa Philippine Army sining desisyon nga ginpagwa kahapon sa Regional Trial Court diri sa Maya Syudad sa Bacolod nga guilty sa kaso nga murder ini nga duha ka mga soldado kag sila ang ginapanaogan sa sentensya nga reclusion perpetua o kon 20 to 40 years nga pagkapriso. So ini sila ang possibility diri pa man sa may Negros Occidental na destino ni nagligad because natabo ang ining pagpatay sa kaya Benjamin Bailas sang tuiga 2000 Diaz dira sa may barangay Soaya Syudad sang Himamaylan. Siyempre ka nakalipaya ini sa National Union of People's Lawyers nga makaligad sa ni Banwa ang 12 katuig na babatbata na guilty sa kaso nga pagpatay ang ining duha ka mga soldado. Sa iba na pang mga balita lokal, Police Regional Office 6 ang magasunod diri sa pahayag ni President Rodrigo Duterte nga igapatuman ang ining aluna na doctrine samtang nagahilapit ang eleksyon sa Mayo 9 kung sa diin hindi pwedeng makaangkon sa masobra duha ka mga bodyguard ang mga kandidato. I-check na karon sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Sa balita national, Manila Mayor Isko Moreno nagako nga nagagwa siya sa script sa ila sining pagbatigayon sa nga Easter Sunday press conference. Kung sa rin siya ang nagpanawagan kay Vice President Leni Robredo nga mag-isol sa presidential race. Pero silingan niya daw ginatagan naman kung sino isang social injustice. Nga bato ko subong nga ginaulan sa mga kritisismo sa akon sining pagpanawagan kay Vice President Leni Robredo nga mag-withdraw. Kay kasunod ito nga daan kapo naglaptad na naman ini mga litrato ni Isko Moreno nga nag-upod pakaon kay Anaya Senador Bongbong Marcos kagamoning isa naman sa ginamalisyahan sang mga netizens. Amo na siling daw basta magaboy kaganin sang bato siguraduhon mo man gaway kamaway man sang ibalo sang mga nagabantay. Ay katalawa no. Sige. Si Senator Ping Lacson silingan niya way ko gid balagi antisipar nga mo gito nga ambal ni Manila Mayor Isko Moreno kay man tingin istoryahan namon niya nga mo man tungin basa niya nga joint statement namon. Samtang Senador Manny Pacquiao ang nagpanindugan na banwa nga hindi siya mag-upodo diri sa panawagan ni Mayor Isko Moreno kay Vice President Leni Robredo nga mag-withdraw. At least mayo man niya si Senador Manny Pacquiao kaya daw kaalaman sa mga tikangan niya yaya no? Siling niya tagan na yan aton niya sang tsansang tanan nga mga kandidato. Nga tapuso na nila ang kung ano maginsudlan na nila kailan tawon na lang sa adlaw sang eleksyon. Amo man ay gorong rason kung nga nangita man to yalusot ang isa, hindi makatambong nga diri sa joint press conference.
Samtang sa iba na pang mga balita nasyonal, si Presidente Rodrigo Duterte ang nagalaom mga makita pa ining masobray sa kagatos sa kamising kasunod sa paglabaya sa bagyo agaton kung sa diin naglunta ng ining landslide sa Leyte. Amo nang isama na sa mga panindugan sa presidente nga dapat ini mga mangaradon nga mga pungsod mabayad diri sa aton kay kita nagasufrer sang epekto sang climate change. Samtang sa iba na pang mga balita nasyonal, I don't know kung mahamuot kamo sini o kung mahadlok kamo sining payag sang World Health Organization nga magadangat sa 300,000 ang kaso sang COVID-19 kung maneglect na ini mga protocol sa tunga-tunga sang bulan sang Marso. Tinga nga tungat ang bulan sang Mayo, rather, bulan sang Mayo. Tinga nga bulan sang Mayo pa, kaya nga subong pila na kabulan nga nagsugod ang campaign period, nagagininutok na ang mga pumuluyo, tinuway man nagsaka nga to sa kaso. Kaya nga tapos ang eleksyon sa middle sang Mayo mo, no? Pero teka na ng World Health Organization nga niyo. O basi na pangunahan na naman kita sini. But ang pahayag dali sa Department of Health, meron na naman isang pagasaka sa kaso sa 14 ka mga lugar ngayon sa idalom sang Alert Level 1. Sa balita international, panibagong sining batch sa mga armas sa ginapadala sa Estados Unidos sa Ukraine, nag-abutan na banwa. But ang pahayag diri sa White House, si US President Joe Biden wala nagaplano nga magabisita sa Kiev apisar pang timayara sa mga pila ka mga panawagan nga siya ang magabisita dito. However, way gyapon na diri sang ginakonsiderar ang presidente sang Amerika nga magapadulong sa Ukraine. Kadugay abe matapos no, hindi pa nato ni mapaktan ko na sa sanon ning ginawayo ko ng atensyon sa bahin sang Ukraine bangod sining Russian invasion. Sige, kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay big time. 10 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Kahapon, ginpahayag sang opisyal sang World Health Organization nga posible nga magadangat sa 300,000 ang aktibo nga kaso sang coronavirus disease sa Pilipinas. Sa tunga-tunga sang bulan sang Mayo, kung mag-lower sang guard ang publiko, subong nga may pila pa ka mga outbreak nga nagaluluntad, mayroon pa sa mga lockdown nga ginapatuman ni Sevan sa nga bahin sa kalibutan, especially ang China. Kay nasa Bombo Network News sa batian ninyo pero naton sa mga correspondents sa may Shanghai, China nga pila na ka semana nga sila subong sa idalom sang lockdown. But may mga kauturan na kita kada mga nahamot, mayroon sang medyo nagakahangawa, mayroon sa mga daw why lang niya, kiber lang niya nila. Sining pahayag sang World Health Organization warning sa Pilipinas nga magadangat sa 300,000 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 tapos eleksyon kay middle of next month tapos ng eleksyon kateng eleksyon naton Mayo 9 mo. Siling ni WHO Acting Representative to Asia Dr. Rahendra Yadav. I have seen those numbers. We have to prove those numbers wrong. That's the challenge we face. If we relax our guards, if we relax our defenses, yes, it is possible to get to those numbers. Sang siya ang ginpamangkot, agot dali sa gina-project. Sa projected 300,000 increase in COVID-19 active cases sa masunod nga bulan. Tinano, dumabalik na naman kita sa puno, no? Dumabalik na naman kita sa puno. Ini ang pahayag sang Department of Health sang tinalikdan pa nga mayara sang posibleng pagsaka na naman sa kaso sang COVID-19
bangod sining mga naga-decline nga compliance sa mga Pilipino sa pagsunod naton sa minimum public health standards. Kung sa diin, ang iba na driway nagganiya nagasuksok sang face mask, apisar pa nga tiyara sila sa medyo madamo sining nga mga tawo. A 50% decrease sa compliance sa Department of Health Banwa may lead to nearly 500,000 active infections sa National Capital Region sa tunga-tunga sang bulan sang Mayo. While a 30% decline sa minimum public health standards compliance might bring the cases up further to as high as 300,000 pesos over the same time period. Pero siling din ni WHO Acting Representative to Asia, Dr. Rahendra Yadav, hindi lamang sinikuno nga mag-rely ang gobyerno sa sining numero sa mga infections alone, but mag-focus sa pagsaka sang vaccination rate. Nga madugangan pagid ang mga Pilipino nga mayara sang o na matublukan sang bakuna. Whether the numbers will increase or not, only time will tell. We should not focus too much on the number of cases, rather on the number of people who are vaccinated. That is more important. Kaya mo na isubong ang rason kung nga abe ang ginduso man ni President Rodrigo Duterte ang ining house-to-house vaccination. For sure, banderang nga mga LGU ginapatuman na ininila ang pagpatigayon na banwa sang face-to-face or sang house-to-house vaccination. At least medyo madamo-damo dari banwa ang malapotan. And ang vaccination rate should go beyond 70% para nga makakatukod dari sang adequate herd immunity. So ang gobyerno, particularly mga local government units, dapat nga magpanumdum sila sa mga pamaagi para nga maka-reach out sa dugang pagid nga mga unvaccinated nga mga individual, suggesting a house-to-house vaccination drive to make COVID-19 vaccines more accessible. Teko na paghambalan naman din ang COVID-19 testing, while it is less of a priority now compared to vaccinations, ang gobyerno pwede gid sila maka-prioritize ang testing among high-risk groups. Kaangay na gid lamang sa mga medical frontliners, mga vulnerable sector, kaangay na gid lamang sa mga maedad na kag sa mga immunocompromised. Tabo ning ginalibugan sa ngaton sining paminsaron kun nga ang do amo naman ning tono subong sa World Health Organization. May mga nagakumot dito ginapaunahan nyo na kami aw. Kaanga subong nga ganing sus. O maskin sa aton sining mga litrato bala. Sa mga litrato nga ginapost sang mga nagkalain-lain sining mga kandidato ilabi na sa pagka-presidente kag sang ila sining slate. Ang hampanganay diri pa damo-damo ganitawo sa venue sang rally. Di ba? Tingnan duway man nagsaka ang aton nga kaso wow. Imagine naton halin pa sang Abril asang Pebrero nagsugod ang campaign period para sa mga kandidato nga nagapadalagan sa national positions. Tiyan mo ginaya ang hampang sa mga kandidato because kung jutay ang tawo nga raya sa imo yang ining rally, mauya ka man sila mag-post. That is why ng iba na dira nang gagamit kayo sang drone to show sa mga Pilipino nga amo ni kadamo yung tawo ho. Amo niya kadamo ginaisip pa na gani. Mayara pa na gani sang estimated crowd. Crowd estimate. Parang ipakita abing amo niya kadamo ang numero sa mga supporters kanagtambong sa amo niya nga rally. Mira sang tag-shinbill, may rasang pila na da ka mil de mil ng numero sa mga nagatambong. Ti sa sulod sang pila ka bulan, ti duway man gani nagsaka ang aton nga kaso sang COVID-19. Although sa report kahapon sa Department of Health,
mayara sang pagsaka sa numero sang 14 ka mga lugar ngayara sa idalom sang alert level 1. Ini ang naobserbaran nila kasunod sang observance sang Holy Week kag sang month of Ramadan kag ang nagapadayon nga kampanya or pagpangampanya ang nagapadayon nga campaign period para sa mga nagapadalagan sa anuman nga posisyon sa gobyerno halin sang bulan sang Pebrero. Tinakakita na naman tayo ng dahan-dahan na bahagyang pagtaas ng mga kaso sa 14 na mga lugar under Alert Level 1. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III. Binibigyan po natin ng paulit-ulit na paalala at maraming salamat po Mr. President to quote Duque dahil nasunod ang taong bayan sa disiplinadong pagtalima sa minimum public health standards. Kaya nabaluan nato ng Alert Level 1 is the most relaxed sa mga alert system sa Pilipinas as regards sa threat sa COVID-19 banwa. Di ang mamangkot na nato na mo ni. Halin sa nagsugod ang kuang campaign period. So sa mga tao, especially kung mayroon sa mga artista, no? May mga singer, drum, mga artista, so sperteng ginutok sa mga pumuluyo. Especially bisan pag ani ni supporter kasi syempre nahidlaw na kataga may mga concert ang mga artista, mga singer nga mo man ang isa sa ginaimbitaro sa mga kandidato para nga magdinamo dira syempre ang mga tao. In fact, ang iba na yan din na yung kandidato yung ginalagasin ng kundi mga artista. Kaya mo na nga nagadinamo sila dira sa venue sang sining rally. So, sperte ang hinugyaw, especially kung gusto-gusto mo ginabi, kung ikaw manabi dira supporter. Kung gusto mo ganyang kandidato, nga natin syempre kanahambal yung sus pamalakpak kag siya getting ang sininggitan sa mga supporters. Same mandre kung ang mga nag-perform mo ni mga artista kag ang mga singer. May banda-banda bidra for example. Di susulod sa pilan na ni kabulan nga nagsugod ang campaign period tinga wala man. Wala man nagsaka ang kaso. In fact, ginatos-gatos na lang gani ang aton sining mga record ang kaso tagsa sining kadlaw base diri sa reports sang Department of Health. In fact, medyo nagpasalamat kita no gani. Nagpasalamat kita because humalin sa nagsugod ang campaign period nga naway na gani niya sang panagasaka ang kaso haw. Halin sa golpeada to nagligad nga sus pila ka mga lugar to yara sa idalom sang alert level 4 kag alert level 3, pagsugod sa campaign period, gulpi lang nadula ang coronavirus. Habang ang silang sang iban yung mga meme na gani yung, why sang iban galing nga makadula sa coronavirus. Ay, eleksyon lang ang makadula. Kaya nga, sa pag tinumpok kag pag ginutok sa mga supporters dara sa venue sa campaign rally, di why man gani sa wayang gobyerno, okay man ang gani. Amo na siling tanghampang sa Japon, amo ning padamo-damo gani sa mga supporters. Padamo-damo sang crowd dito sa crowd nga to, duway man sa may nagreklamo nga na COVID to. Ti amo ni ang isa sa mga kauturan naton sa Banwa. Amo naman subong isa sa mga pamangkot naton sa World Health Organization. Tingnan sa middle pa sang Mayo magasaka haw. Sa tunga-tunga sang bulan sang Mayo, magasaka na naman ang kaso kuno. Gina-project nga posible amo ni ang matabo. Ti ano ang rason? Ang rason ay because tapos ng eleksyon? Tapos ng eleksyon or amo pa lang dito makita naton ang epekto sa ning pagdinugok, pagdinamo sa mga tao sa campaign rally. Ukan pagpatigayon naton sa eleksyon. Ang pamangkot, ano kalawig ang incubation period sang virus? Ang virus, makagrow mabatsagan mo na, pila kadlaw malin sa nagsulod ini sa aton nga lawas. Ini bala, kaya mo na ginapresentar sa aton mo. Ang Omicron variant, which is more transmissible, may Omicron variant XE na naman subong. Susunod ba may YZ. May YZ na naman nga variant sang Omicron. Nga sa nag-usog, ito bala nagligad ang ining Omicron nga sus kadasig lang gid balaya sang paglapta sang virus
especially kunyara ka mo sisulod sa isa ka balay, pero hindi lang gid amo na ya ka patal balay, hindi lang amo na ya ka malala gid ang sintomas nga mo ginabatyag. Ato ya dasig gid to yang siling mo abi nga Omicron giniguro kay nga ang ako no po na diri yung ginailanat pagkadugay-dugay do ako naman ginilanat. Tiyan mo nang mamangkot na naton. Kung ang susunod pa nga bulan sang Mayo, sa bulan sang Mayo pa rather, middle, sang May, magasaka ang aton sa nga kaso. Tiyan anong buot, anong ginapatimaan sinisang World Health Organization. Kapag katapos eleksyon, masaka na naman ang kaso. Tiga nga subong abi nga kasako sang tanan para sa pagpangkampanya iba na gani dari nga mga kandidato why na sila ga face mask. Tiga may virus sila nga dala, kaway naman sang test magsurod ka sa any nga mga probinsya o mga LGU. Tita ni nagalilinato na o kung ang any person nga radra sa rally maka-transmit sang virus sa iban pangayra mandara sa rally. Di siyempre naglinat-lanay na karabo na dapat sa mga nagpositibo Kaya nga, amin sa nag-face mask kita, nagligad to nga perte gani ang pagsugod gad balaya sang virus. Why man to gani pili, bisa nag-face mask ka pa, naka-face shield ka pa. Why man to gani sang pili kung sino matapikan sa to, kaya bisa nag-face mask kita tanan, nag-face shield kita, kung i-test ka, positibo ka man. Tinaw hindi kita makaintindi kung ano ginabing sitwasyon. Subong, amo naman ni ginapagwa sa aton sang World Health Organization. Nga sa middle, sang Mayo, posible nga magasaka na naman 300,000 na naman ang aton nga kaso. Is this mind conditioning sa aton o kung pauna na nga daan sang World Health Organization o kung anong butang balon sini? Sa tiyempo eleksyon, epektibo ang vaccination? Kung amo ni abi ang ginapagwa sang ining ahensya or sining organization nga subong nga campaign period jutay ang kaso because karamo nagiban sa mga vaccinated. Amo na? Kung ang aton nga basihan sa pagnubo sang kaso isang vaccination, mapasalamat kita nga nagakalipay kita kati amo nagiban ng subong ang natabo. Kung nagnubo nagiban ang kaso, but paano nga magasaka na naman ang kaso sa bulan sang Mayo? Inaayhan patimaan nga hindi epektibo ang vaccination? O kan epektibo lang ang vaccination sa tiyempo eleksyon? Titaniway na lang kita nag-vaccination Kung ang ining sabat man lang sa pagsaka sang kaso, eleksyon man lang. Kaya pagtapos gani eleksyon, saka na naman ang kaso How can we convince those unvaccinated subong? Kung mo ning patulan tabanwa. Because hindi man naton sila makumbinsi kaysa paglipas ang eleksyon, masaka na naman ang kaso. Anong buot hambalon sang World Health Organization? Diba si pag-abot sang bulan sang Mayo, 300,000 nagawa na nga aton yung kaso? O ka naman tamat na naman kita yung mga kaso? Ang masaka ang COVID-19 cases? Kaya ba nang ginaplastar sa aton? If we get vaccinated and we get this booster shot, mayroon kita protection para sa virus. Diba si amo nagiba na experience to subong, that is why nga nagsaka o nagnubo na ang aton yung mga kaso sang COVID-19. Pero ang epekto sang bakuna para lang sa campaign period, para lang sa election period, pagtapos ng eleksyon, saka na naman ang kaso. Hindi na nagkatuang bakuna ta. Anong natabo sa aton vaccination? Di ang epekto sa bakuna nga gintublok sa aton? Wala na? Kaya tapos ng eleksyon? Amo na hindi klaro sa aton Tinga sa iban nga mga puso to, okay naman na, by eleksyon to sa ila? Amo na goro no? Why na itong eleksyon sa ila, tapos na, at least okay na sila. Kaya nagligan nga dugay pa tong campaign period, susperte ang pagsakasang kaso sa diri sa aton sa Pilipinas, naga-atras sa bante kita gani mo. Alert level 1, alert level 2, balik na naman. Alert level 4, dugay-dugay 3, dugay-dugay 4. Matamat naman sa nga balik-balik ang aton yung hampang bala. Ang napatuman sa aton na gobyerno. Ano ang ara dirahaw?
Ano ang ara dara nga mo naman ni ginapagwa nga posible magasaka na naman? Kay kung maka-explain karta niyang World Health Organization o Department of Health sa aton, that ang incubation period sang virus, once magsulod sa lawas mo, pagkaligad pa 3 ka bulan, amo na mapabakita ka sang sintomas. At least ina justifiable ang pahayag nila nga magasaka ang kaso. Nagsugod ang campaign period Pebrero, siguro Mayo giman naton mabatyagan ang ining pagdamo isang kaso kay nga nag-mutate nagdamo na to sa aton nga lawas. Pero hindi, ay inadlaw lang eh. Inadlaw lang mabatyagan mo ng sintomas kung nalatnan ka sang virus. Ti subong ato mga nagdanagulso, ito kag nagpinagutok sila yan sa mga campaign rally sang mga kandidato, why na sila may nabatyagan? Kung nasudlan man sila virus, sa Mayo pa sila mabatyag. Sa Mayo pa sila mabatyag sang sintomas. O kung ang rason nga plastar sa aton because di ba vaccinated na ng mga Pilipino Vaccinated na ng mga Pilipino, amo nang anubo ang kaso. Ay technically epektibo ang bakuna kung hindi eleksyon. Kaya nga pagkatapos eleksyon, why na? Walang bisa. Wala ng bisa ang bakuna. Pabakunan na naman kamo hasta forever. Amo na ginaunahan na nga naan naton discuss. Because sometimes maduda ka na bala. Yaran ng Malaysia sa aton eh. Ano man gining COVID nga ini man? Mayroon sang virus. Yes, mayroon sang virus. Pero kung panumdumon lang ginaton nga subong gani normal na ganang tanan, so sa kaumahan ganito kadinisko na mga tawo nga ay na gani gasuksok face mask and yet they're okay Bumbo Anthony. Diba? Sa kaumahan banwa, especially sa Panay Island, subong may mga fiesta na to allowed ng dinisko sa mga tawo. Sus, damo na naman kay tanan na hidlaw na sa inang nang ga-vibrate kablang dughan mo ko yara ka sa tubang sang sound system. Hidlaw na mga tawo, ito siya basus mayara na disco. Balik na naman ang pag-dinagusyo, pag-dinamo sa mga tao sa bailihan. Dili sa Negros, hindi ka na mo nakauso mga binayli mo, no? But sa iban, sa mga kumahan, mga binayli, baili man gyapon. Tiway naman ganing ka face mask mga tao, to sa mag-disco ka pa yung ganing, kasi niyagit ka pa na yung tanan na bla all out na ganang imo ka ginabad check at syempre so swerte na ning time ko ni para mag-disco. Okay man. And allowed by the government. Tingnan mo man nagsaka ang kaso is because nga they are all vaccinated. Yes, pasalamatan na ton because kadamo na gaman sa mga nagbabakuna. Pag kung presentaran kita kapag katapos ang bulan sa mga katunga-tunga sang bulan sang Mayo, magasaka na naman sa 300,000, that is unacceptable para sa aton. Amo na nga mareklamo gigitay. Tinga nga bulan sang Mayo pa, WHO, ano ang ara dito sa bulan sang Mayo? Kaya tapos ng eleksyon sa tunga-tunga sang bulan sang Mayo? Kung ginambal ninyo na nagligad nga, sa mga campaign na rally dara, gamay-gamayon nyo lang ang tawo. Kaya kung pinagusto na lang kita, para mo damo tawo, pinagutok, masaka na naman ang aton nga kaso. Kagamog gaman ang natabo. Pagabot bulan sang Marso, pagabot bulan sang Abril, amo na gaman ang na-record sang Department of Health. Pero balis, wala eh. Wala nagsaka ang aton nga kaso. In fact, naganubo pagigitagani. Di pag-abot bulan sang Mayo, masaka. Sa tunga-tunga sang bulan sang Mayo, manilakdown na naman kita. Ang aton nga ekonomiya, lumpiga na kita. Kadamo gyapon sa mga workers, subong they are still struggling. Because sa pag-nubo nga naganubo ang ila sini nga income. Yet ang presyo sa aton sini mga balaklon, banwa, nagasaka. Pante na lang wala. Isubong amo ning i-presentar sa aton. How can we convince those mga unvaccinated to get vaccinated because subong pala nga daan minilyon ang doses sang bakuna nga manog-expire na. Ti pila naman ang kabilyon ka pesos ang ihaboy sang gobyerno naton.
Because those vaccines, hindi na sila magamit, ibandara, wala pa gani, dugay pa ganing bulan sa Hulyo, hindi na gani magpabakuna. Kaya nga, ginipresentar sa gobyerno that these vaccines will expire within 3 months. So, pagkabati mo pa lang na ma-expire, hindi ako yung magpabakuna. No? Anong paggadayhan kung ipresentar sa gobyerno nga pagtapos ng eleksyon or sa the World Health Organization, pagtapos ng eleksyon, nagsaka ang aton mga kaso. O kung masaka ang kaso sa COVID-19. Tanong ara da? Anong rason? Anong kadugay ang incubation ng virus? Tunga sa tuwig? Quarter? Ano? Kaya man tinadlaw man lang eh. Pag-uso ganito ng ligad na Omicron to bala, no to, Pebrero to, bumbo, Anthony? Pebrero to, no? Nasusultanan ng mga tao, bala to ginagligad, kinantrang kaso? Kung pang balon to nga to, sa mga health officials, Omicron na to nga variant. Ti Omicron naman to siguro, kaya hindi mo na kamalala mo, ang ginabatyag na to nga mga sintomas, kagkadasig lang gid bala. Nailanat si Amuni, pagkadugay-dugay, ginilanat si Mangho, dugay-dugay, Iloy na naman, dugay-dugay, Amay na naman, kung yara susulod sang balay bala. Nagligad to yung wala households nga halos wala sang may ginahilanat. Ti ato yung masiling mo gid yang asus kadasig gid balaya sang very transmissible ganang virus. Kay kadasig sang pagsaylo-saylo niya lang gid sa, for example, dira sulod kamo sa kabalay. Anong halos taran kamo dira ginatrang kaso. Ang ato na lang ganito nagligad sige lang matapos gini kati ang flu virus bala di bala hindi manaog ya kon why kamo tanan dira sa sulod sang balay na hilanat. Matapos gina siya kung tanan na kamo na hilanat kati wala na sang latna ng virus nga wala na kaagi hilanat. Ti dito makapati ka tapos parte gaman ni galing Omicron. Ti kung may Omicron XE nga nakasulod pag diri sa aton sa Pilipinas, subong ang campaign period kadamo sa mga tawo, so kung pwede pa balang gani isa ka milyon dalon nila dala sa campaign rally, dalon nila mo. Ti pero kadugay pa sang epekto? Mayo pa? Ay nano din kita kaintindi. 35 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik na ton report ni Bombo Franz Sandro Burgos, kag Bombo Carlo May Defensor, diri sa palatuntunan, Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang
kapikan sang COVID-19 sa Pilipinas, mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy Paradyo Bombo! 8 minutos ang nabilin antes ang alas ng Wada Saga. Pabalikan na diri sa palatuntunan, bombohanay big time. Ang ato na sining presidente samtang nga nagilapit ang eleksyon because 20 days na lang banwa ang nabilin. Magapili na kita sang mga nagakaangay ang mga kandidato halin sa pagka-presidente, panaogan na sa pagka-konsihal. Ang panumdum lang diri ni President Rodrigo Duterte ngayon lang gid magpatama bala kapag angko na dira pagdaladala sang madamo gid mga bodyguards ang mga kandidato kay mag-constitute na ni siya sa pag-angko nila sang private army kung paglapas na sa ato ng election laws. Sa Talk to the People ni President Rodrigo Duterte, siya ang naghingyo sa mga political parties magasunod sa mga election laws kahit siling niya magapabilin ako diri nga neutral. We have decided and have communicated this with the cabinet. The rules should really be followed that more than 2 bodyguards would be considered a private army. So pagasundon diri ang alunan doctrine kung sariin hasta gid lamang sa duha ang mga bodyguard sang mga kandidato. Arestohon ang mga kandidato nga mag-initiate sang disorder kag violence sa nabilin nga mga inadlaw subong nga election period. Kaya tingi iba na dira, syempre nagadalagi man niya sang mas madamo nila yung mga bodyguard. Pero kung sa bagay, bala kumayo kaya ng opisyon, hindi mo na kinanglan nga mo ginaya kadamo mga bodyguard mo po, no? May ma-maintain lang nga dira or kating iba na dira, may mga threat gaman niya sa kabuhi nila. At least may nagasunod-sunod lang sa ila, duha na ginabi dira. Ang duha nga ina kan secure na sang safety sang isa ka kandidato Kandidato man na siya kung incumbent balay nga mga officials, tiyan mo mga ginatuwad ang mga manutisyahan naton. Ng mga nagasunod-sunod dira, pero hindi man na muna yan siling nga negosyante kaya nga bilyonaryo kaya may mga kidnap sa imo. Balikan naton si President Rodrigo Duterte saya sininga talk to the people kagabi. We will not countenance or allow yung disorder nor intimidation nor violence. We will remain neutral and will see to it that the true will of the people lalabas sa eleksyon na to. So, walang takutan, we have decided, I've communicated this to the cabinet, that ang role should really be followed yung alunan doctrine na lang. Mas maganda yun. That more than 2 bodyguards would be considered a private army. So, kung sino may mga kandidato, you limit yourself. And if you think that there is danger to your person in a certain place or a certain person, ipatawag ng RDN o ipatawag ng Chief of Police at kausapin na iwasan lang yung away, lalo na gamit ng armas. The law enforcement and all are mandated to yung armas without the license plus the COMELEC permit
Okay, si President Rodrigo Duterte sa sining talk to the people kagabi. Kaya pahayag naman na diri una ni Commission on Elections Chairman Saidamen Pangarungan nga ang poll body maghatag gaya sang automatic gun ban exemptions sa Office of the Vice President, Senators, ang mga congressmen naton, court justices, cabinet secretary, pasaka na sa assistant secretary para sa ilang seguridad, including naman diri ang security detail. Kaya mo manigin hatag ang pribilehiyo sa National Bureau of Investigation at the same time ang mga election officers. Kay dapat makakuha gini sila sang exemption na bala nagikan sa COMELEC Banwa, mayara gid na sang isa ka committee sa may COMELEC nga mo na naghatag sang exemption sa gun ban sining mga kandidato para nga makakuha sila sang mga guards sabi nila dira nga makadala sang armas luthang. So ang COMELEC Resolution 10777 nag-amend sang Resolution 10728 nga nagasiling ang prohibition o kon ang prohibition sa unauthorized firearms and bodyguards ahead of the election period dapat amo gini ang pagkasundon. So kung ano lang niya dira ang ining allowed nga numero, so or dapat nga mayra sila na isang exemption ikan sa COMELEC kay kung madakpan sila diri ang pwede mabasakaan sa kaso nga violation sang election gun ban. Ini ang welcome kay pagkasundan man sang Police Regional Office 6. Sa Piyakalinya report with Bomo Franz and the Burgos, Bomo Andrew, kamin. Overlay sa tubong ning eleksyon ginahingyo bisang kanan nga maging balino kag maging overlay maging matawhay ang sining piniliay no mapa national o kon mapa lokal man nga eleksyon overlay. So ang panibago naman ni overlay nga mga pagsulundan ang ginahingyo mismo ni Presidente Rodrigo Duterte para makatag kita sang patas no pag matawhay nga eleksyon sa panahon ng Mayo 9 2022 overlay no pagi sa mo nga paghingyo nga ibalik ang ginatawag ni overlay nga halunan doctrine no ang halunan doctrine ni overlay na muli siya hatag sa pag-prescribe sa mga number of presence sa mga armed group no for example may overlay may bodyguard ang isa ni ka politiko nga magsobra sa duwa overlay di ba consider na kuno as private armed group overlay no so muli nga mga butang ang ginatagagi pagtambol mismo ni Presidente Rodrigo Duterte Berlin, especially mismo ang mga kapulisan kaya mga kasandaluhan nga matagan gid sa sang mangin patas gid ang lakas sa sining eleksyon because kung Berlin kinatanaw nga ang sila ka mga politiko dire na base may mga kinaupot sa Berlin nga mga armed group or mga pribado nga mga armed group Berlin nga ma-consider binapating ilan nga mga nagadepensa sa ila because nga nga mga politiko siguro Berlin mas naka-experience sa mga pagpamahog or threat sa ilang kabuhi no so buning rason mga nga nagatukod sa Berlin kung na may mga nag-oppose sa ila nga mga armed group so sa Police Regional Office well Berlin para sa ila dapat ito ni sa i-implementar no kaysa paniligtan pa ni Berlin nga mga tinuig mga before pa ni nagligad pagig ng mga election ang ginatuwag ning halunan doctrine Berlin ti ari na ini no ginapatuma na ini kag nagata gini sa nagakaigo pagig ng mga attention man especially sa mga politiko Berlin nga nagapanagiyan rabi sa ginasiling nga mga sobra o kung madamo nga mga private armed group especially sa mga lugar no o kung mga napailalo sa election watch list area so siling sa PRO6 Berlin para sa ila gini suportahan no ila ini nga ginatagaan isang nagakaigo man din nga mga attention kay because kung ano gid po ang ginatag nga mga mando o kung ang tugo mismo sa presidente especially related sa amuning kayunan mo Berlin nga amuning nagahilapit ang eleksyon para mismo makapulisan nga maghatag isang ila nga todo suporta sa paghatag sa pagdoble pagibong Berlin sa ilan nga mga tikang in terms sa paghatag sa seguridad kag kalinungan sa mga election watchlist areas po Berlin. Kung sa bagay Bombo Andrew, kung way man lang wala atraso ang isa yung kakandidato kung incumbent pa niyang official sa area,
Correct. Ang duha bastante nagiman inaya mo. Hindi ka man abi siling yung negosyante, bilyonaryo, kaginado, kakidnapon? Ako gani man. Kaya para mo Berlin sa pagtanaw gani sa PRO6, especially sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, kaya ginaya ko Berlin ng mga butang kung do ano nagit bala, no kung naka-experience ka na ginabi nga ikaw ang ginambush dira, no kung naka-experience ka ginabi nga nakasugata ka mo sa mga pagbayloan na isang lutang, especially sa mga areas kung saan kabi nagapadalagan bilang amo na ding posisyon ng imo ng gusto nga padalaganan. Well, siguro man po Berlin may mga siguro may mga excuses man sila, especially ang mga lugar nga mainit basta magabot ang election period mo Berlin. So ang galit subong ni siling mismo ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis mo Berlin kag mga areas diri sa Western Visayas o sa ilalong sa jurisdiction sa Police Regional Office in terms of election watch list areas kay diri sa aton sa Negros mo Berlin do medyo madamo-damo diri ang mga red pala, no, do mga red categories nga mga areas in terms of politics, no. So ang ilang mga pag-monitor mo Berlin so far though wala pa gid sila diri may nilalbaton nga mga report o kung mga complaints related to this concern mo Berlin nga base sa kapolitiko dira nagapanagtiya sa damo, no, nga mga gina-consider nga mga private armed groups mo Berlin kasi po ang mga election watch list area as of this time sa ilaning nga mga nabaton nga mga information kag nag-gather mo Berlin in some other parts sa Region 6 o on mga provinces kag mga cities and municipalities mo Berlin nga nabilong sa election watch list areas, baka sila sa Berlin nga makumpiyansahan because peaceful ka subong, no, nagabalik ng pagpangampanya kay sa nagligan nga si Manabo Berlin Holy Week, so postpone na yung pagpangampanya. So ang iningation mo Berlin balik ang pagpangampanya kag nangin malinong man so siya base sa ilang mga latest information na nag-gather po Berlin. So far there is a Negros, we have Moises Padilla, no? Candoni, Calatrava, and Escalante. Correct. Ang mga category red sila. Pero so far, ti mga malinong pa man mo, Andrew? Correct po Berlin. Abo na ang ilalakit man kinatinguan, bala nga ma-maintain po Berlin ang nakalinong. Kag maiwasan, kit bala po Berlin ang pagpinagsanay o kung may mga violence bala. Kaya because nga amo ni ang ginahingyo man sa tanan mo, no, na maging malinong pagpatas ng eleksyon, wala na bala sa pagdag. Ano ni bala po Berlin nga pagitang dugo bala, no, nga magalapta sa ilaning nga mga lokalidad kaya because nga sa abo lang ini nga concern o kung sa abo lang ini nga issue po Berlin nga in related to this election o kung sa politics po Berlin, no. Kaya para sa kay Police Colonel Arnel Solis nga ang amo ni Berlin nga alunan doctrine may dako ni siya nga resulta man especially sa mga napaidalo man sa right category, no. Eh siyempre Berlin man neutralize kung mapahaganagan grabe ang pagkahangawa sa mga pumuluyo kag pagkabalaka sa kadaita dra Berlin nga base bala may mga tiyon nga pagpamaho nga ang ilan nga napusuan o nauyunan nga politiko hindi na sila makabuto sa tarong kaya because sila ang pinapahog nung dapat po ng mga politiko nga raman mismo sa nagabusar sa iya nga poder po Berlin. Kung sa bagay, kung mapierde, panghampulan dara lampunaya. Hindi gani, file ang election protest kung hindi kaya kumbinsido sa resulta sa election. But amo ni gani ang essence nga may kata sa election na mo France. Kaya respetuhon na to ng desisyon sa majority. Correct. Kung hindi kaya makabaton sa kapirdihan, hindi ka magpadalagan. Kaya nga, sportsmanship na dali dapat magpangibabaho. Yes. Kung pierde ka, padalagan ng sunod. Pero no, respetuhon mo yung nagdaog. Correct, Berlin. No, kaya sa padaan, hindi na yan sa no? Sa palapad-lapad, balasang imo nga nasakupan, especially kung hindi mag-ikuto, bang imo poder, hindi na diya Berlin pasihan kaya ikaw ang magdaog, no? It depends na mismo yan sa puno sa bulpen, kakaran na mismo yan sa pwersa sang pumuluyo yung Berlin, ang ilang desisyon, ang ilang pagtanaw, pagpanilag man ba, kung sinugin man yung nagkakaigo, ang nagkakadapat, man nga mag-vote sa muling nga eleksyon, no? Especially sa mulang mga posisyon, especially Berlin, kung sa localities, ang ilang malaga ginakabalakan, pero ang mga nag-aabuso mo lang sa poder, pero madiban, pero hindi matanan, no, ang mga localities, especially ang municipalities, no, kung sa may mga nabukin ng mga areas, amo na ang mga butang o kung mga lugar mo Berlin ang medyo ginakangauan gid, no. Kaya ang politika dra Berlin
Kwarta lang ko nung mainit. gadala. Bomberlin. Iban ko nung kwarta lang ko nung gadala. Do po, wani nga daan, auction nga daan mo buwandro. Mugide kung sino nang na-cover at dito tayo, no? Well, Bomberlin na muna bala subong bala nga gambal gid sila yang ano gid no? Do ka simple na lang ginibing nga mga pamatian naton especially kita magbalikid o kung magkakanto man sa mga lugar basta election period yan buto tapos sinong nagaka-dapat no kung ang kwarta involved aranan ako na Bomberlin sa butante kung patol sila o kung hindi man pero kung kwaon lang ang kwarta kay ngaway mo naging pangayo. Ang kwarta nga na voluntaryo ba na nila ginhatag pero butuhon naton kung sino gid nagakaangay. Yes. Correct Bomberlin. Well, kung ano yung kinasingkitan sa imong balasyagon nga siya yung imong kandidato, well, it's up to you, yeah, no? Kada isa sa aton Bomberlin, inaano gini naton ginatagagin din naton sa importansya ang pagboto bala. No, kung ginatawag din naton nga right of suffrage, practice sa gini Bomberlin every time magabot ang election period. Kaya cost rin na din nakasalalay man ang aton nga kapalaran, no? Kung nabagong administrasyon, diba may mga pagbago man nga pagpamalakay sa aton nga pungsod, kung hindi nyo gusto yung pagbago ang ginatawag, askis na tayo gyapon kung ano niyang sitwasyon sa aton nga pungsod o kung sa aton rin nga mga lokalidad, Bomberlin. Okay. Bomberlin may payag rin sa aton ang tagpamaba sa Police Regional Office, kasi Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. President kag pagibalo naton sa COMELEC Resolution 10728 nabutang man dira no maximum of 2 ka security personnel ang pwede ma-avail sa mga kandidato no magkaroon ng security personnel during this election period. However, may mga ano man din na siya, may mga requirements man din na siya nga dapat sila i-comply before sila maka-avail sa security personnel na gusto nila. Kaya ang diri nga security personnel o bodyguard na pwede nila i-avail, depende na, no? It's either from the armed forces, from the PNP or the licensed security agent. No? So, tanan nila, covered man nila sa documents and may mga proseso man nga ginasunod. So, hindi man sila basta-basta maka-avail kung wala sila naka-agree sa saktong proseso. Okay. Pero Sir Soles, diri sa nasakupan sa PRO6 sa Western Visayas, may mga reported kamo bilang nga mga incidents nga do may mga politicians nga nagapanagya sa private army, sir? So far, diri sa Western Visayas, wala pa man kita sa may monitor na mga politicians o na kandidato na may private armed group na ginakuptan, no? And wala kita sa mga private armed group na monitor diri sa Bilabao, Western Visayas, discuss sa yung group siya man hindi siya attached dito sa isa ka kandidato, so wala man kita diri sa Western Visayas. Okay, so in terms, sir, sa mga election watchlist areas sa Western Visayas, anong inyong monitoring subong, sir? So far, as of this reporting time, peaceful man ang mga areas na na-identify natin as watchlist areas. But of course, wala kita nagtatagpupiansa, no? Daily ang aton sa monitoring dira para may paluan natin kung ano mga nagkalatapong para once na may mga indicators kita makita na kinanglan ang concern, no? Or action taken, natin taganin na natin sa action para hindi na mag-escalate ng situation. Okay. So, sir, with this alunan doctrine nga ginapahayag ni Presidente Rodrigo Duterte, maghahatag inibala sang kalinungan sa sining election, sir? Even though nga ang mga election watchlist areas or mga masinatong red areas, makabulig man ayan sila, sir, nga ginapatigay ng election dra sa area, sir? Ang ini nga doktrina ginagamit na sa Commission on Elections kung sa may harap sila guidelines o kung COMELEC resolution kung sa nag-prescribe siya kung ano ang mga proseso, paano maka-avail ng security personnel, and of course kung sino ang right body o kung committee na pwede
mag-approve sa application sa mga politician na gusto mag-avail sa security personnel. Nga instruction sa presidente na, siyempre, dinaro natin na, sinasunod natin. Panawagan mo, sir, sa mga politiko, for example, dabing masilin ng tubig may nagagamit sa puder para madaog ang election, sir. Sa mga politiko na nagagamit sa poder, hindi na sila magagamit sa nila poder o kung maghupot pa sa private armed group. Kaya nga aton na handong diri sa Western Visayas, isa ka palinong kagpatawhay. So, hindi natin gustong may ara sa mga grupo na hindi mayo nga magtuhaw para mag-cause ang kinagamo during this election. Ang PNP aragid always na magpaluntad sa kalinong kagatawhay during this election period. Okay. Especially, sir, sa mga butante, sir, no? Ano mo na lang, sir, ng the words of encouragement nyo ba sa mga kapulisan in terms sa mga politiko nga ila pagabutuhon, Sir Solis? Ang aton nga mga kauturan, nibaluan naman aton na maalami na sila tanan, jaga nibaluan naman nila ko na anong makapayo sa aton na mga munisipyo, kaprobinsyanan, and of course sa aton bilog na rehiyon. So, pilion na nila yung karapat-dapat na kandidatong worthy para sa isang posisyon. Okay, iba mo, Franz? Yes, Bumerlin, no? So, mutuan sa bahintang Police Regional Office sa ilan niya Bumerlin nga pagbatod man, no? Sa panibago naman nga pagingyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang lunan doctrine Bumerlin. So, nilagay sila dapat maglapaw sa duha. Kadamo ni subong mga ginabantayan sa mga kapulisan ta. Basi ganitong vote buying bala Bumbo Andrew. Duway man to gyapon, no? Task force against vote buying. Abo nang hindi ba ni madakpan ang ni mga nagabakal sang boto, ang nagabaligya sang boto, mayra ba na sang salabton o galing tani dira. O galing kay wala pa ba ng task force? Correct po, Berlin, no? So, doon naglipas na nga si Semana Santa, doon nalipatan na ito po, Berlin, ang abotong nga kinstron, sabi nga task force, nga gitagaan mismo o kung gindisputize ang mga law enforcement agencies po, Berlin, nga muli ang magbantay din, no, sa mga kung sino mang kitabing nagapatigay sa mga illegal mga bulaton na related sa sining eleksyon o sa mga pagbakal sa boto. Well, po Berlin as of now, do ay pag-inisang ng mga latest updates, no? Pero ato ni po Berlin na balikan. Kaya sila nagligad guidelines bala, specific kaya bala nga instructions sa national headquarters. Kung ano ginang obrahon nila, pero sa subong doon man gapon nagkapapadaog, gabo mo, France? Yes, correct po Berlin, duwala gid, no? Duwala gid kita sa update bala. Duway man sila nakatagit sa latest bala po Berlin nga mga complaints in related sa Munibe o kung may ginhatag sa mga information nga nag-gather nila sa prior sa Munibe nga pag hinyo ni po Berlin nga mag-aadit na bala, no? Mag-aasumot sa task force to fight against vote buying po Berlin. So far, wala pa gid, no? Duway pa gid sa mga postings or mga updates in related po Berlin sa Munibe nga concerns bala kung may mga nagaladakpan gid man o kung may manaktuhan nga nagabakal sang boto. O kung manugbakal sang boto mo, Berlin, sa tanagilapit ni ang May 9, 2022 elections po, Berlin. Kaya dapat ang dakpon gid sinadara ang nagabakal mo, Andrew. At least jutay lang yung dalakpon. Kaya karon kung mga butante imo yung dakpon, manginti. nagabaton man lang na sila, yawa man na nila yung pangayo. Correct. Ang mere giving palang tani isang kwarta, abo na gina ang act of vote buying. Kaya karon nalabayan ka binadara gintong hulan ka or ginpatawag sila didto o do nga ti syempre kabalo ka naman ako ginpatawag ka ba mo, France. Correct. Pero ang nagbakal amo ginadapat ang pasabton. At least jutay na sila kay mga kandidato, mga supporters na sila, mga ginasaligan bala. Correct. Ang mga butante so sa pagkadamo. Abogit po Berlin, no? Ara na mismo sa mga kung sinugin manibi ang asay gara nung maghahatag dali sang mga posible nga ginaligan ng mga kwarta nga amo ni magbakal sa boto sa mga butante po Berlin. Well, kung itiron gid man siguro po Berlin may matakpan gid no? Kaya nga kung ano yung mga kandidato why sila nagapanghatag, why gini vote buying nga magkakatabo Bumbo France. Kaya nga
ang butante, wala man niya nagatanyag nga, ano nga boto ko, bakla, kaya ikaw ang ako nga botohon. Kung buot, kung may ihatag ang kandidato, batonon. Kaya nga, to refuse an offer is an insult. Para pero sila boborlin, batubutuhon mo lang yan kung sino gidyang imo. Kaya nga, sa aton nga pag pangabuhi, Bombo France, especially ang makotwara natin nga mga less fortunate, wala, hindi na natin sila mabasol kung nga nagabaton sila. Kaya nga, yadi pa ni sa kinanglano nila, sunod sa balay. Kagway ko man naging pangayo. Kung why ni naghahatag ang mga kandidato, why ni nilagay pa uso, na naghatag sila kwarta, why ni sa aton tradisyon sa tiyon sa eleksyon. Kamayara, kataga naman yung ginahulat ng mga butante, kabase may 500, pakoto, base 300 lang, ini gani 5 ka 20, yadi pa ko no, Bumuandro, 2 pa kilo nga bugas. Gabi na. Well, amo na ba yung bomborlit, tama na yung kabarato kung magamo na bala. Di ba ilo mo sa 3 atuig, mo natin nga kung ano na mga problema nga tumakon sa lugar niya tayo. Kung sakit man tao pag pagdaog, di ba ilo sa pila ka panit nga 50 pesos, pila ka kilo sa bugas. Well, muni bomborlit, sumungat yun actually. Hindi pagid niya mabasol ang mga botante, Bumuandro, sa pag-ulso, sining paghatag nila kwarta. Ang balasulon, gini ang mga kandidato. Kaya sila nagpa-ulso, sila nagpaanad sa mga pumuluyo, nga gatag sila kwarta. Di dapat sila ganyang dakpon. Correct. No? So dapat mismo ang mga siya nga natungdan po Berlin sa muling nga mga problema o sa muling nga mga issues po Berlin. Dapat may mga ano pag slide no? Nagkakaigo pag nga mga pagtuon bala kung paano ginipla po Berlin ma-address properly. Kag matagaan gid sa nagkakaigo nga mga tikang kung paano ni bala makaganhagan kag likawan no? Muling nga mga pagbakal sa boto. Berlin subong tuod sa makatigado gid no? Do kabudlag gid subong sang sitwasyon, especially sa mga kultura natin, Berlin, kung sa pagpanilag-nilag lang ganin natin sa mga areas balang kung siligid na Berlin, sa may mga squatter areas sa Berlin. No, di diragid dya, no? Do mas, ginataguro Berlin, do mas matasi ginadayang in terms sa pagbakal sa boto o kung magbatol sa mga kwarta. Berlin, because sa sitwasyon kag estado sa mga nga nag-listar tira. Because sa mo ni Berlin, pigado, no? Do ka budlag sa mong sang kwarta, pangitaon. Well, pag-abot ni sa... Ang kitang tininaton pagbaligya nga ito ni nga boto. However, wala man na nila prangka, abe Bombo France. Correct. Nga, areo, ginabakal ko yung mga boto. Te, syempre, kung ikaw ba nabe, dira ginatagan, hindi ka magbaton. Kamugid. Why mo na ginapanumdom yung baligya ko nga boto. Kating iba, dira ka panilag, mga kusunod nagkakaangay. Sabagay. Hindi dapat, ang untaton, gidya, ang ining tradisyon sa mga kandidato nga gatag sila kwarta. Kamugid. Pila niya katuig kalawig-lawig niya po boarding nga ano na niyang vote buying bala nangin rampant na gid. No, sa isang ginsukuran ni po morning. Asa nga nagsugod sa isa kagatos, asa nga nagsaka nagit sa pila ka libo. Well, amo na siya nga isa sa mga concern. Sa Bacolod kuno subong pila na 2,000 Bumuandro. Grabe no. 2,000 ako no, gina GCash na lang. Grabe ba? So na 1,000 pa na Berlin, 1,500. Subong sa una ya makahatag sila kanyentos, dako na mo na pinakadako. No, pero may inflation man ang paghatag nila. Kaya inflation man ang mga balaklon Berlin. Inflation man ang pagbakal sa boto, no? So, well, Berlin kung tanawon naton, for example, nag-invest sila para sa amon nila. No, sa sulit sa 3 ka 20 takpan sublit kina nang ilaman nga maganar no. Well, nakabalo ko paano na hikoton na yung mga kwarta nga nagasto nila sa sining election. Kung sila nang lara sa poder kanya-kanya na ginadapang sa Balabong Berlin, time to harvest naman, no. Sila naman yung magapulos banda kung ano na yung sitwasyon sa kaban ng gobyerno. Sila na po Berlin ang may hibalo da kung paano nila lukaton dara kag abukayon no para mabawi sa mga nadulaman o kung nagasto nila sa sininga election Berlin. Sige, thank you gay Bombo France. Yes, Berlin no kag live diri sa Bacolod Public Plaza ini sa Bombo France at Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo France Andrew Burgos. Ganang isa sa mga tutukan na dapat sang COMELEC kag iban pa nga mga hedya sang gobyerno ang ining pagdata na gadya sang baklanay sang boto. Kay dapat na masabto na gid sila kag mga dakpo na mo gid mga kandidato kay nga sila gid nagpauso sila. Ang mga botante wala man nagapangayo nga mayor, vice, konsyal,
Baring boto ko bakla 500. Sila ganang pauso sila. Sila ganang nagpaanad sa mga tao nga madapat may ragay sila yasang batunon. Di ko nang ini mga botante lang yang aton yang pasabton o kung sila lang yang ang dakpon o mayra nagyamanda na yasang task force ang ini mga naghatag ano sila hiluway sila? Hiluway sila kay ila gani ba sa bugat sini nga violation? Sila gani ang labi nga naglapas kung ano ang kabutang sa idalom sang Omnibus Election Code. Kako na ini mga kandidato lang yung dakpon, jutay lang sila. Jutay lang. Matapna dayon nato nang ining problema sa vote buying. Pero as long as mayara sa mga kandidato nga naghatag sang kwarta sa mga botante, forever ina nga nagapanalaytay na sa kaduguan na sa aton sining kaugatan kon tiyempo eleksyon. Sa una tag 20-20 lang mo no, nagsaka 50. Di ganito dugay-dugay, may mga nagalabayad dara, may ginom-inom bala, malabayan sa mga kandidato, matag dito sang pang shot nila. Pagkadugay-dugay, naglima na ka-20 sa kasubre. Dugay-dugay, 2 ka 50, kag may aman, pagking ka-20 Pagkadugay-dugay, may pila na ka-gatos. Asa na nga nag-500 na, sus dako na mo na nakuno pinakadako, nagligad to. Ang mga eleksyon. Dugay-dugay, nagsa na 1,000. Subong 1,500 na. Adire ko na sa Bacolod, tag 2,000 na. Imagine nyo na, pila ka gatos kalibo mga Bacolod nun. Kung tag 2,000 ang hatag nila. Di na nila, abi bawion man. Pagkatapos sa eleksyon, kaya mo ginadapat, ang sasututukan sa ngayon sa Philippine National Police, sa Commission on Elections, ito total, nagligad to, may magina pabugal na gibato nga task force kontra bigay. Dapat task force kontra bili ato gani. Kaya nga, away mo na nila ginabigay. Kaya kung natutukan nato ng vote buying, away mo nila ginahatag. Karon kung bigay o kung hatag, hindi man na krimen. Kaya hatag mo gani. Di karon masiling na ang mga kandidatong marakpan. Tino task force kontra bigay man kamo. Kaya nga ba para kamo sa vote buying? Ang vote buying hindi man na bigay. Ang buying hindi man na bigay, di ba? Bili man ang buying. Di kung kontra bigay ka lang karon, ang bigay is not a crime. Kaya nga, voluntaryo mo nga ginhatag. Imo inahalin sa kabubuton mo nga naghatag ka. Kaya mo na dapat isagad sa mga dakpon gid sa nga to sa mga otoridad. Ang ini mga nagabakal gid sang boto. Kaya sa ang kandidato, o kung mga tinawo na nila na dara, mga barangay, mga tinawo sila Amo ginadapat ang pangdakpon sa ngaton yung mga otoridad, at least jutay lang sila. Sa mga botante nga ginhatagan, minilyon ang dalakpon. Kakon ikaw dara botante nga ginhatagan ka kwarta, sala mo na kung ibaton mo. Sala mo na kung ibaton mo kay nga ati adi pa man sa imo yung kinanglanon. And we cannot blame sa ngaton sa mga kauturan. If they receive o gina-accept ni nila ang ining ginahatag sa ila. Kaya nga, balibad ka sa tanyag, insulto man ko, no? Kagway ka man na ngayo. Di ba? Way ka man na ngayo. That is why, kadapat ang punggan kag tapnaon ganyan sa ngato ng gobyerno, ining tradisyon nga nagahatag. Ining mga nagatanyag ganyan sa 500, sa 1,000, 1,500, 2,000. Imagine nyo, dugay-dugay, pila na, 2,500 ng baklanay. 25 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Samtang nga nagilapit ang eleksyon, nagasako ang mga encounter sa tungga sang mga kasoldaduhan naton. Kagay na pahayag mga miyembro sang New People's Army dira sa Maya, Southern Negros. Subong gid lamang aga meron man sa enkwentro nga nagluntad sa may banwa sang Kawayan sa Piyakalinya, Bombo Carla May Defensor. Sa report, kamin. Yes, Bombarlin. So, ginkonfirmar ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Bombarlin, nga may aras na encounter nga nagluntad sa may area sa barangay Kaliling, Kawayan, Bombarlin, sinilang inaaga. Kagini Bombarlin na in between ini sa 15th ID, Bombarlin, kag sa mga NPA. Sa subong Bombarlin, wala pagit sa detalye, no? Kung mga initial information, kung pila ka mga NPA ang
na encounter sa 15th ID Bomber Arlene kag kung pila ka minutos nga nagluntad ini nga encounter sa area sa barangay Kaliling Bomber Arlene. So sa subong no padayon Nagasako ba mo, Carl, no? Nagligad ato, Himamaylan. Daso medyo nang us-us pakawayan na naman kita. Yes, sa Bomber Arlene, sa kabayan sa Himamaylan na nagligad Bomber Arlene, mga apat din ka mga encounter ang nagluntad, ginbusla, na may maraman nga nagluntad sa area sa Sibulan. So inihalos na ni Bomber Arlene previously nga mga encounter, may gid sa mga napatay nga mga NPA Bomber Arlene. Ini mga matag-as, no? Nga mga ang ila sini nga mga posisyon sa katapos ang NPA Bomber Arlene. Subong sa area naman sa nga kawayan, subong wala pakikita information, no? Kung mayara bala sa nga may ara sa may napatay sa katapos sa NPA sa subong mobile. Sa subong wala pa gino nagaulat-ulat pa kita sa mga information nga gikan sa 15th ID Bomber Arlene. Sa subong ongoing ila sini pagbusid sa area sa barangay Kaliling Bomber Arlene. So Bomber Arlene, pamatian bala naton ang confirmation ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Bomber Arlene. So, lagi ta Bomber Arlene, no? So, pamatian na to, no, ang confirmation gikan kay Inocencio Pasaporte. Sa may kawagan. Wala na ako pati-pati, no? More or less, ako mga wala pa ako details. Ang initial lang, informal ako sa security. Pero going ang nila, shooting dito sa area. So, araman going pa kayo ng extra na going. So, wala pa ako very clear na specific details sa that. Ano exact na area nila, sir? So, may part Kaliling. Kaliling Kawayan. Okay, barangay Kaliling Kawayan. So, basta dyan sa area ng barangay Kaliling. Bomber Arlene. Sige, balikan na karon na sa dugang information na mamukal kay we understand nga ongoing pa ang ining operation. Ba't kalabasan na bitin mga naga-inform mo, no, nga mga pumuluyo, and then nag-respond ang malapit darang batalyon. So nasugatan ni nila mga rebelde nga mga grupo. So far nagligad sa kawayan to sa duwa ka encounter, apat ko dyan mga nagkalamatay, no, Mukal? Yes, Bomber Arlene, sa area sa Himamayla, no, apat din na to ang nagkalamatay Bomber Arlene. So duwa ka adlaw, no, nga sunod sa gunson nga encounter, kag sa unang encounter ti mag-utod ang nalagasa ako napatay Bomber Arlene, kag ini nga ikaduwa ako ng sunod nga encounter Bomber Arlene, March 26 to, no, mayara man sang mag-live-in partner nga napatay Bomber Arlene. So ito sila bata pa, no, atong mag-live-in. Yes, so wala kita information nga nabaton Bomber Arlene nga mayari ini sila sa nga bata Bomber Arlene. Amo ni Bomber Arlene, no, kay gapadayon, no, sa pag-check ya katon sini katapos ng army sa mga areas, no, nga kapinsang mga area nga yara sa hotspot, mga hotspot Bomber Arlene ng mga areas of concern sa atong sini nga mga pulisan kay katapos ng army kag sang Comelec. So muli ang ginapsagyargin sa katapos ng army sini nakagida sa gihapon nga nagabato, no, o sige sa gihapon ng pakigbato nila sa ila sini nga ginabato Bomber Arlene. Kundra sa may Southern Negros encuentro. So far sa Northern Negros, medyo positibo ni kami mga nagsungka, yan, no, Bumukal? Yes, Bomber Arlene, no, so mayaraman sang mga mayaraman sa mga nag-surrender na mga NPA sa area man sang South nga bahin sang Negros Occidental Bomber Arlene. South man gali? Yes, area sa Calatrava Bomber Arlene. Okay, North na dira na Calatrava. So, tatlo sila kabilog, puro mga lalaki ni? Yes, Bomber Arlene, so tatlo ini sila kabilog, no, ang nag-surrender sa area sa Calatrava Bomber Arlene, kag ini sila timyara man sang ginpang surrender nga mga armas sa katapos sa staff Bomber Arlene, no, sa may 6 SA80 Bomber Arlene. So tatlo ini sila kag una hindi ni sila tingo Bomber Arlene nga
surrender. Bali isa-isa ini sila nag-surrender bangod nga sa information na naton nga nabaton kay Police Lieutenant Colonel Ryan Manunggo before nga ini ginpauna nila anay isa para mahibaluan nila kung maayo gid ang pagbaton sang gobyerno o kung mayara sa mga NPA nga surrender before may ano sila ba, tester ba? Sa mga make-up Carl, may tester. Sakto gid gani Bombarlin. Bogid sakto gid ang no ano nila isa nila kung code at nila ang duwa nga naga sunod Bombarlin. So sa nga Sabado ini nagtigayon gid sila nga ako natigayon ang ila sini nga pag surrender sa katapos sa nga 6 SAD kag sa mga kapulisan sa nga Calatrava Bombarlin. So sunod-sunod ang ila sini may nga bugas man na no nga ginahangad. Amo ning ano nga program nga may bugas sila nga mabaton or financial assistance gid yan no kabaylo sang armas. Yes, Bombarlin. So ini ano pa lang initial pa lang ini nga ginhatag sa ila Bombarlin kay ini armas na surrender nila bali may proseso pa ini no Bombarlin nga ginapamatud-an nga sila gid pala nga mga persona na nga naging miyembro sang NPA proseso pa na ginahibalo pagid kung sila pagid talaga pangita pagid sa mga information o kung search pagid no regarding sa mga tatlo nga nag-surrender so madugay na inis lang daan nga miyembro sang NPA so medyo do pero mga bata pa man sila no mga huben pa bumukar. Yes, so mga makita nato na Bombarlin nga huben pagid ining tatlo ka mga nag-surrender sa pulisan sa Calatrava kag sa 6 SAD Bombarlin nga ginapangunahan ni Police Lieutenant Colonel Ryan Manunggo Bombarlin. Mayo gid at least sa temprano pa na-realize nila kay banti duha man lang ang madangtan nila sa kabukiran. It's either makasungka ka or patay ka gid kon masugata diri mga soldado. Sakto gid Bombarlin no. Hindi nila masiguradong ila siniya nga kabuhi Bombarlin kung magkagay pag-iing sila upod sa ila sini nga sabak Bombarlin. So ini nga may isa diri nga naguna Bombarlin si ini siya mayara sang information naton nga mayara siya unag nga kaso na no nga pangatubang Bombarlin. So una nga nag-surrender Bombarlin amo ining si alias Rambo kagin surrender yung ining iya sini nga 38 caliber revolver kaga mayara sang 4 ka live ammunition ang Bombarlin. Ang ikaduwa nga nag-surrender ining si alias Jericho nga nag-surrender sa iya sini isa ka unit nga caliber 38 revolver kagang last nga nag-surrender among si sa iya siniya nga balay ini siya nag-surrender Bombarlin no gibalito gipadulungan lang ini siya amo siya si Arnel okon alias Arnel okon si alias Babes kaga ini siya Bombarlin nag-surrender man sa iya sini nga caliber 38 kag mayara sa nga 3 ka live ammunition. So wala sang mga long firearms ini sila nga gin-surrender mga caliber caliber 38 ang ila sini nga surrender nga mga armas sa Bombarlin. Okay. Sige, thank you again, Mama Carl. Bombarlin na mo nag-report, ikikan sa patrolin ni si Bumbo Carla Mayda Pasar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. I-check ka na karon sa 303rd Infantry Brigade. Ang dugang sa mga detalye sa nga inkwentro nga nagaluntad sa tunga sang mga miyembro sa 15th Infantry Battalion kag ginaaligar mga miyembro sang New People's Army dira sa may barangay Kaliling, Banwa, sang Kawayan. 36 minutos na nagaligan si Taknang Kalasan Waba sa aga. Ang comment sa mga koturan from okay, sige. Vinmar, solusyon para madula ang COVID dapat adlaw-adlaw campaign rally. Daw ginainto lang kita ka gobyerno. Okay, sige from Marijo Mondihar para makakwa naman sila budget. Ganda negosyo na nilang COVID. Ang pinakadako sa buong korupsyon na sa COVID. From Donald Havelina, si Duque ka total ka COVID. Kung gusto niya i-lockdown ang isa ka lugar, iproklamar yan ng damo COVID. So, drama lang ang tanan. Amo na hindi natin sino maintindihan sa discussion din natin kagina sa pagsaka sang kaso.
Sige, thank you again sa aton sa mga viewers. Ang prediction sa World Health Organization, pero tayo sila katanda, no? Nagligad na to, so yun naman, saka naman ang kaso, nagsaka gimantod. From Melanie Aloba, correct kagid, Bomberlin, believe, predict na dayon sa maduging naman ang COVID-19. May bulang kristal ni Gorong World Health Organization. Sige, sunod lang kita gyapon sa mga minimum health protocol ang magasuksok sa face mask. Although, ti sa mga malagyo gaman nga mga lugar wala na dito usong face mask. At kung sa bagay, kuway ka man lang dira naghalin, agkabong nga mga yara dira sa barangay, wa man na nagalakat, hilway naman. 38 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Sa liwata sa aton ng election 2022 countdown, dali na lang gid banwa 20 dias sa lang ang nabilin kag eleksyon na sa Mayo 9. Kulabos ng aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udo. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Updanan kita buwas sa muman sa gihapon ng oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!